Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon!
Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes ika-20 na sa bulan sang Enero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Inop na nay gitatubtob sa takna launa 15. Sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita. Inyo maisayran sa diligid lamang manugay diri sa aton sining pagpangalaga. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan ho marugal o mga aton sining palibot sa sining mga inoras. Nagaro panalitikon kaisaman. Pero mas manami kung magamulang ning tiyempo kay dawala kagid sang mabatyagan nga init. May pagruginot man kung kaisa, pero normal lang ina, no? Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental? Sa mga banwa kag syudad diri mga kaaksyon, kag sa bugos nga Negros Occidental kag Oriental side kag tubtub sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwa. Sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:06 na nga oras anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia, Secretary Anyo kag si Mato pangunahan ng serbisyo karaban sa Banwa sang Isabela buwas nga adlaw. Aksyon, balita, banat, bulig. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, Permits and Licensing Division Head Rayos, nagpalayag nga wala sang rason para hindi makakuha sang business permit, kasunod nga ginpalawig ang Business One-Stop Shop. Correct, Aksyon, balita, banat, bulig. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, perma na lang sang City Director ang kulang agud nga islan o kunilisan ng 29 ka mga pulis sang Police Station 3, duha ka Police Station member sang Station 9 ginpasakaaman kaso karon nga adlaw. Aksyon, balita, banat, bulig. Samtang balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Eden Aboso. Hindi may kangtanan sa drug personality sa siyudad sa San Carlos patay matapos ginlutang kainas ang kagahon. Aksyon, balita, banat, bulig. Balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Isa pilason samtang driver kag pila pa ka mga pasahero pilason man. O kung isang patay samtang driver kag pila ka mga pasahero pilason sa traffic accident ka nagluntad sinigi lamang aga sa area sang Barangay Mansilingan. Aksyon, balita, banat, bulig. Balita naman sa kay Aksyon Brian Morden sa Special Assignments. Unang adlaw sang Commission on Election Registration, madamo ang nagparehistro apang matawhay lang. Aksyon, balita, banat, bulig. Samtang sa aton sining nagapanguna naman nga mga balita out of town, gikan sa aton sining nga mga out of town reporters sa syudad sang La Carlota kag iban pa nga bahin sang ika-5 distrito o kon sa central part sa aton sining probinsya, duha ka biktima gindangat sa ospital matapos nga pilason ni ginbuno sa banwa sang La Castellana. Aksyon, balita, banat,
Bulig. Balita naman sa siyudad San Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gote, 25 anyos, nadakpan sa bypass operation. Kahapon pasakaan sang kaso, karon nga adlaw. Sunog nagluntad kagabi sa sulod sang isa ka bangko. Aksyon. Balita. Banat. Bulig. May balita man kita sa National, iga balita ni Aksyon Dorel Cabato. Provincial government ang sang Batangas ginmanduan ang mga alkalde nga hugot nga sundon ang forced evacuation. Aksyon. Balita. Banat. Kag 29 ka mga Chinese national ho arestado sa raid sa isa ka pabrika sang piki nga sigarilyo sa Nueva Ecija. Aksyon. Balita. Banat. Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa diligilamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinayari aning resulta sa unang draw sang Small Town Lottery sa siling adlaw sang Lunes, January 20, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 23 kag 27, liwat 23 and 27. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagservisyo
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga aton oras, 12:70 na mga kaaksyon. Sige, standby na sa sunod-sunod nga mga balitaan nga inyo sini mabatian gikan sa mga report sa aton sini nga mga action reporters. But antes sina mga kaaksyon para sa complete nga management sang inyo liver detox. Mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.aksyonokonkalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 na nga aton oras. Kada siglang sang orasan ta ba? Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa provincial government sang Batangas. Ginmanduan ang mga alkalde nga hugot sundon ang forced evacuation.
Kag 29 ka mga Chinese national ho arestado sa raid sang isa ka pabrika, sang piki nga sigarilyo sa Nueva Ecija. Basya mo na ding labot na ding mga fake nga mga sigarilyo diri sa aton, sigurado mayari gid. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Dorel, mayong hapon. Yes, Action Rex, mayong hapon kag sa aton man nga mga tagpalamati update na kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon ginmanduan na ni Batangas Governor Hermelando Mandanas ang mga alkalde sa tanan nga banwa kag syudad sa palibot sang probinsya sang Batangas nga hindi pagatugutan nga makapauli sila tagsa-tagsa kamapuloy-an ang mga residente didto. Ini matapos nga ginhatagan sang kaygaynan ang mga residente sa pila ka banwa nga makapauli pa sa ila mga lugar agod magkuha sang ila importante nga mga kagamitan. Tisunod diri kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Lito Castro nga sa idalom sang forced evacuation wala na dapat sang tugutan pa nga makabalik sa ila puloy-an bangod nagapabilin nga delikado nga magbalik sa ginakabig high risk areas. Tiang mga residente ang naghingyo nga makapauli sa ila puloy-an agod kuhaon ang mga importante nila kagamitan kag balikan man ang ila didto nga mga sapat. Isunod naman diri sa Department of Interior and the Local Government kung DILG 98% na sa karon sang mga residente sa palibot sang Bulkan Taal ang naka-evacuate na. Tiri ang ginpahayag ni Secretary Eduardo Anyo kasunod sang pagpatuman sang lockdown sa mga banwa kag syudad nga sakop sang 14 kilometers high-risk danger zone. Ang nabilin pa nga mga residente ang padayon gina-evacuate tub-tub sa karon. Apelar sang DILG sa mga residente nga hindi na magpamilit pa nga magbalik sila pulian. May mga pumuluyo pag ito yung pamilit pag Aksyon Dorel. Yes, Action Kaya ang rason nilang mga kasapatan nila kuno mutong baliko nila. Gani man. Amo to gani may pila pa to mga residente actions naga-video pa sila sang nagmala na bala nga lake sang Taal kini ba may tubig na. Na nag-ano pagit sila nagtry pagit sila nga magkadto to ya. So tani hindi na lang para sa ilang kaugalingon man nya safety. Tis hambal sang DILG Action Rex agud masiguro nga wala na sang makabalik pa nga mga residente sa sa palibot sang Bulkan Taal. Mayaran na sang perimeter task force ang PNP nga ginpahamtang kag checkpoints sa talan nga entry points sa mga banwa nga sakop sang lockdown. Ti una na gani ginhambal sang FIWOX nga possible any hours or days Action Rex may magluntad gid nga hazardous eruption gani dapat maghalong gid ka magsunod sa mga mando sang otoridad kay sila ang mas nakahibalo. So sa mga tao dito Action Rex kabay pa nga hindi na sila Anong status sumungtoy do alert level 4 kita gyapon dito Action Rex sa Bulkan Taal. Kay nasa ngaga do nagkwanto do nagrubuga naman siya. Sa Action Rex. So amo nang ginabantayan gyapon sa kanon padayon sa nga FIVOC. So dapat magsunod na lang gid Action Rex ang mga residente dito para iwas hassle man sa side sa mga otoridad. Kidamo na ginapanumdum mo. Sa iban pagid nga balita national, areo ginsulod sang mga otoridad ang isa ka pabrika sang peke nga sigarilyo sa barangay Sinipit, Cabiao, Nueva Ecija sa tung Sabado sang aga. Sa sulod sang warehouse, nakita dito sa mga otoridad ang mga makina nga ginagamit sa paghimo sa nga peke nga sigarilyo. Angot diri nadakpan ang 29 ka mga undocumented Chinese workers samtang ginhilway naman ang 124 ka mga Pinoy nga nagatrabaho sa among nga warehouse. Sunod sa Bureau of Customs, may ginpatigayon sila anay nga surveillance for 1 week kaga investigasyon sa among nga warehouse antes ginpatigayon ang raid. Tinakabaton man sang reklamo gikan sa mga residente nga nagapuyo sa warehouse. Naglabot sa 1 bilyon ka pesos nga balor sang peke nga sigarilyo kag 13 ka makina nga yara sa warehouse. Ti sa karon palamang kutanon gid ni kag pag-imbestigahan gid sa nga Bureau of Customs Action Rex kung paano nagaoperar ang tag-iya sang pabrika
sa warehouse kay ang ining nga warehouse gil Action Rex ang ginapanag-iyahan sang Department of Science and Technology o kon DOST. So karon amo ini ang ilang nga ginaimbestigahan paano kay gobyerno galing tag-iya sin Action Rex. So update lang sini sa pila ka mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action B Bato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:24 na nga oras. Sige, padayon kita nga aligmat dito sa sitwasyon sa mga kaaksyon ta sa Batangas, sila binasa Taal area. Kung sa din, padayon sa giapon nga nangin alerto ang aton sining nga mga pumuluyo sa nasambit nga lugar. Sige, matapos ang balita gikan sa News Center kadtuan tang balita ni Action Eden Aboso. Ini may kangtanan sa drug personality sa siyudad sa San Carlos. Patay matapos ginlutang kainasang kagahon. Sus. Yari ang kaundan sa report ni Action Eden Aboso. Action Eden. Action Rex, patay ang isa ka drug personality matapos ginluthang sang wala pa makilala nga persona. Las 2:20 ang kagahon, Enero 20 sa Ilagan Street, Barangay 6, Siyudad sang San Carlos. Ginkilalang biktima kay John Ray Marceliana, 24 anyos, kag residente sang amuman nga lugar. Sino kay Staff Sergeant J. Caballero, investigador sa among nga kaso. Sa ila pagpangusisa nakita sa mga nga samtang nagatambay sa lugar sang insidente si Marceliana, may nagpalapit ini nga sa iya nga isa ka lalaki kag nag-istorya. Dugang pa nakibot na lang sila sang nagdalagan si Marceliana kag gilayon nga ginpiro sang suspetsado sang isa ka bes igo sa likod nga among gintunaan man sang iya sini nga kamatayon. Matapos ang insidente nagtabok ang suspetsado kag nagsakay sa motorsiklo nga nagaulat man sa piyak sang dalan kag nagpalagyo sa wala mahibaluan nga direksyon. Sino kay Caballero, aminado man ang pamilya ni Marceliana nga naga-intra ini sa illegal nga droga. Rason nga isa ini sa nagapanguna nga motibo nga ila nakita sa nagluntad man nga krimen. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang kag kumbinsido naman si Caballero nga masolbar ang kaso bangod madamo sa nakakita sa pagtiro kay Marceliana. Pamatinaton si Staff Sergeant J. Caballero. Actually, based sa among ocular investigation by the bystanders, may nagpalapit sa iyang person, unidentified person. Then, after several conversation nila during the person, hostily the victim John Ray, nung dalaga ni siya pasulod sa small alley of Ilagan Street. Then drew the firearm of the unidentified suspect person and shoot the victim at the back. Balitalin sa NOC po ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita gikan sa Nukpo, kadtuan tang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kantanan sa Permits and Licensing Division sa pagpamuno ni Rayos nagpalayag nga wala sang rason para hindi magkuha sang business permit. Kasunod nga ginpalawig pa ang business one-stop shop. Tuod man. Kay tikon isip-isipon mo ginpalawig na parang magkakuha gid ang tanan tapos hindi pa magkuha.
Ay, hindi mo. Yari ang report ni Action Dale Salazar. Sa detalye sining balita, we have Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, inas na ang tayo masuno kay Stella Rose Rayos, ang division head sang Permit and Licensing Division para magawa sang business permit ang mga negosyante sa syudad sa Bacolod sa ligapadan nga business one-stop shop matapos kagintalawig ini from its original schedule nga January 20, 2020 nga muna taning adlaw matapos ng business one-stop shop pero may ginaprobahan nga ordinance sang sangunang panglungsod nga himuon until Pebrero 29 tuig 2020 ang business one-stop shop action. Rex Rayos ang pag-approve sa ESP sang extension sang one-stop shop ang maghahatag sa mga negosyante sang nagkakaigong ation para iproseso ang mga dokumento para legal ang pag-operate sa inasiling negosyo sa Syudad. Action Rex nagapakita sa records sang Permits and Licensing Division nga humalin na January 2 until January 17 or 5-day Action Rex may 14,978 na ang business registration sa Bacolod. Mas mataas ini sino kay Ma'am Rayos ang 4.4% kung ikumpara sa 14,355 sang 2019 sa parehas man nga panahon. Susunod ni kay Rayos nagapakita Action Rex nga ang ini nga datos ang ini nga records sunod siya matawhay ang sistema, wala siya sang complaint nga may nabatunan sa mga nagaprocess Action Rex sang renewal pagpagawa sang business permit. Samtang ginpahayag pa ni Rayos nga nagprocess sang permit ang water filling station nga ilagi na pasira sang 2019 Action Rex. Samtang nagapabili naman nga sirado ang isa ka pension house kag isa ka talyera matapos nga wala gid nagprocess or nagpalapit sila matapos gin-serve ang closure order bago Ano ganito nga mga ano to nga pension house to? Wala niya gin-reveal Action Rex ining pension house kag isa ka talyer pero dira na siya ayon sa may 6th Street nga pension house Action Rex. So ang nagpalapit lang on process kag pending ang application pagkuha sa business permit amo siyang isa ka water filling station Action Rex. Kag may raman isang isa ka talyer nga totally or ginsradaan gid Action Rex bangod wala man nagprocess sang permit no kun maduman 14 to tanan ang ginpasirada ng 11 ya naka-comply na to Action Rex. So ining tatlo Bali tatlo na lang nabilin. Tatlo na lang nabilin ang isang ning water refilling station on process ang pagbuhat ng business permit. Agining duwate nagapabilin nga sirado Action Rex. Aring tingog ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos. Well, gina-encourage ko gid ang tanan nga mag-start na sila process ng ilang business permit tapos gingaan pa gid sila actually ng ample time bitiging extend na gani for hasta sa Feb 29 so wala na rason para hindi sila mag process kag mag-comply sang ilang permit samtang ari pa di kag wala pa sila penalty or surcharge nga 25%. After that, amo na may penalty na sila or may surcharge. Well, as of Friday last week ang aton nga na-cater na mga 14,978 na siya. Balita dito sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod National Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:32 ang aton oras. Matapos ang balita sa Bacolod City Government Center, kadtuan tang balita ni Action Brian Morden sa special assignments. Unang adlaw sang COMELEC registration, no? Madamo nagparehistro apang nangin matawhay, no? Ibaloon tabi ang unang adlaw sang registration sa Commission on Election. Yari si Action Brian Morden sa balita. Action Brian. Action Rex, medyo damo ang naga-linya kaina. Damo ang naga-fill up dito sa tubang mismo sa Commission on Elections. Diri sa syudad sa Bacolod na first day. And sila mismo medyo namaguhan maning daw damo subong. Apisar nga ang ining pag-umpisa sa registration magatapos ini sa September 31 pa. Lawig-lawig pa. 2021. Oh. Di ang problema subong ang buwas. Oo. Sina. Kag ang last tatlo kadlaw kag lima kadlaw la. Amo nang balantayan mo pero sa sunod-sunod nga mga adlaw ni manampuay naman ang iba ni.
gani man nagsunrex pero naganaom diri sa attorney John Anthony Saril amo ning bagong nga Comelec officer diri sa siyudad sa Bacolod nga bisan gadamo-damo sila adlaw-adlaw dapat amo na kuno nga situation para pag-abot sa pinaka inadlaw nga punga-punga na bla hindi na magdinumog pag mag-inalisay. Hindi na damo pa kuskus balungos bla. Gani man kag suno sa iya bisan amo ni sila subong o nga damo-damo pero tawhay kay ka-organized ang ginhimo subong dira sa Comelec Action Rex. Unlike sa previous guro, di nanta sigurado kung amo gibing ginatumod niya kay kundi may mga ID nga kinahanglanon sa nagliligad kuno to kag sa diin man nga mga Comelec offices abi may ID kag wala ID nagalinya. Pag-abot dito sa teller ang wala to ID hindi ma-accommodate kundi balik ka naman sa puno damo na binatabo. Subong niya ginlain Action Rex. Pag-abot sa sila nga persona, may nag-aamuma sa imo sa gwa sang Comelec. Kag ginapamangkot nga ano ka, new registration ng imo, transfer ka. Lumayo. Oo, ano pag itong tawag, basta may mga kwan ini siya mo. May mga tao nga nagalantaw to sa gwa para mapadali ang sitwasyon. That's why ngin mo nga tawhay ang ila sininga registration Action Rex. Manpower-wise, sa iya, medyo kulang-kulang gid man. Pero ginplastar yung gikunutudo-tudo para nga sila mismo dira sa Comelec, hindi man problema sa ila sa nga trabaho, agi di magkabuhol-buhol ang ila sa nga obra sa matag adlaw nga tanan Action Rex. So, pag-attorney Saril, kung malawig ang ining registration, hindi gid magsalig nga dito ka na sa katapusan. Kay basi hindi ka pa marehistro Action Rex. Amo nang hambal niya. Sa karon ang Bacolod meron sang active gid nga butante mga 280,000. Kundi mga 300 to sa nagligad, may mga activation. Kag reactivation nga nagluntad sa nagligad to nga binulan, kadamo gali mga 40,000 to nagkaladula ang Action Rex. Dinto sila nagkadtuaw? Ang ibang tiway naman dis Bacolod. Oo, pero nagbalik na sa ila sining nga lugar? Oo, ang iban way nagid kabuto tag 3 ka elections to ginapangkakas ato sila. So mga lapit 40,000 man to gali ang nagkaladula. So mga 280 subong ang active gid nga ara sa lista sang Comelec Action Rex. So sa sulod sining sa sobra isa ka tuig nga registration subong ang target sang Comelec Bacolod maka 300 liwat ang Bacolod 300 plus nga botante suro sa iya. Aring panayag ni Attorney Sarel angot sining ongoing registration mo. Well, so far as early as before 7 o'clock ang ginamiyara nakita sa mga registrants nga nakaladto di sa mga taluntapan. Although in terms of number hindi magin sa mo ginakanapong no kaya compared sa mga gin-expect namon for several reasons. Number one is medyo lawig-lawig pa man ang panahon sa atong registration. And number two, kanina sa aga early morning even up to now medyo hindi mayong simpo. No, so medyo managurong isa sa nakuha nga hindi kita mo nakadamo sa influx ng mga nagkaladto di subong. But relatively last na mo sa so wala mo nagimat ang nagsugod sa mga file di sang ilang application. And hopefully in the next few days yan po na ginapangabay naman sa aton nga tumuluyo nga sa pinakatimprano nga simpo makakadto di sila sa makaparegister na sila. Every day, sir, pila tayo ang ginatarget? Wala mang kami sila nga gina-expect nga number nga everyday nga kwan. No, but kaya ang kinaiya sa sining registration period medyo lawig-lawig ang aton nga kwan no sobra isa ka tuig. So most likely in terms of expectation we expect kami mas na kung maging sa akumular namon sa mga registered voters sa mga registrant as compared sa previous nang nga natapos nga registration period for the reason nga mas ito yung lipot lang mas susobra ng isang kabulan to mga isang kabulan to ang atong registration mga 2 months lang basically ang ito as compared to sining at more than 1 year sa ang registration. Sige sir, as of mga last offices, sir, anong pinakadamo pag po nagparehistro? So far, based sa amon nga po at based sa katabo ni most ang paregister sa buong new registrants kit mga transferees no? Either transfer from other cities sa municipalities and the rest man transfer with it lang sa kwan. So kalibanan kitara na sa mga new registrants na gina. Ano mag-parehistro mo sir? Ano ginang sa nga sir?
Well, basically, for those na mag-register, no, when say mag-register, why hindi ka kagi pa-register ever since, no, regardless of whether bagulang sila ng 18 years old, kimera, di ba, kinina nga, wala pag hindi kagi-register, pero medyo may edad na, more than 18 years old. Ang ginapakayo namon is for them to bring with them ang ilang birth certificate, ang certificate of live birth nila, kang isa ka valid ID to go along with the birth certificate para ma-confirm naman ang ilang identity. Action Rex, sa parang porusyon sa palayag ni Attorney Saril Caina. So, liwat nag-aapilar siya sa publiko nga may ginahimplo pa to siya ganimo. Siya galagaw sila sa isa ka bulan sa SM, may tag-anom, tubtub-pulo, kabalik-balik sa SM. Pero hindi sila kakadto sa half day sa Comelec. Di gani ma-half day. Amalya, kada sige ko nung subong kaya mo na-organize kay kuno nila para hindi sila mismo nga taga-Comelec, di sila gusto nga sila mabudlayan sa ilang trabaho. Gani Action man. Rex. So muna, ang balita gikan sa Comelec, Action na Brian Morde nag-report una sa balita na sa Action, sa Bacolod, Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kantuan tanay si Action Alvin Graba sa patrol. May kang tanan sa aga pa kay nasang banwaho. Nagbinungguanay nati, nagresulta sa isa ka kamatayon sang isa ka senior citizens diri samtang driver kag pila pa ka pasahero pilason sa traffic accident sa area sang barangay Mansilingan kay nasang aga. Yari ang kauna sa report ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Action Rex voluntaryo nga nag-surrender sa police station number 7 ining driver sang 10-wheeler truck nga wingman type nga iniging kilala kay Raymar Naban, 26 anyos, taga Barangay Maaw, Syudad Sumbago, after sang sining traffic accident kay ina sa Murcia Road, Purok Katilingban, Barangay Mansilingan, diri sa Syudad Sumbacolod, involving ini sa tatlo ka mga salakyan, dump truck, PUJ nga Bacolod Murcia Road kag ang ining 10-wheeler truck nga wingman. Sunod diri kay police o kun police corporal sunod diri kay Police Corporal Joel Kasaig, ang traffic investigator sa police station number 7. Ang napatay diri ging kilala diri kay Diosdado Jurada, 62 anyos, isa ka senior citizen, kag nagapuyo abi sa Purok Katilingban, Barangay Mansilingan sa siyudad sang Bacolod. Daw sa initial diri nga pagpangusisa man ni Kasaig, ining driver sang dump truck ginkilala diri kay Primitivo Espinosa, 58 anyos, tagalagasan siyudad sang Bago, while ang driver naman sang salakyan di pasahe amo si Buenaventura Lizada Jr., 62 anyos, nagapuyo ini siya sa Zone 5 o kung Barangay Zone 5 sa Banwasang Murcia, while ang driver sang nasilingtan nga nag-surrender amo si Raymond Naban, amo ni ang driver sang 10-wheeler truck. Dugang pagid diri ni Corporal Joel Kasaig. Nagkapundo na Action Rex ang ining drum truck sa kilid sang dalan kay gakarga ni siya sang mga sinako balang balas kag bato, while ang ining duha ka mga salakyan nga PUJ kag ang ining wingman facing towards sa Banwasang Murcia, and it just so happen nga nagpara masakay diri si ang napatay nga si Diosdado Jurada. That is why nagpundo ining salakyan di pasahe, and just so happen aksidente Action Rex nga nabungguan sang wingman ang buli sang salakyan, gindus-dus pa ang ining jeep. Aksidente nga nagbunggo pa sa isa ka dump truck. Now sa amo nga insidente Action Rex, sunod diri kay Kasaig nga patay on the spot si Diosdado Jurada. Aminado si Action Rex si Corporal Kasaig nga kulang pagid, no? Ang iya sining information, kulang pa ang mga pangalan sang mga nagkalabiktima sa sining aksidente. Ari Action Rex ang initial nga pagpangusisa ni Police Corporal Kasaig. Suno sa nakita to ang POG niyo nag-pick up mi sa pasahero tong ang napatay ni si Diosdado kay masakay tani mo nga muto nga napaiga siya ng pundo. Tiway na guro nakita sa ato ni isang
isang wing van, muto ang dalasa niya. Muto nga, patay man tong kan eh. Ang mas sakay man tang ipamursya man tan eh. Bayad lang sa ko ng kurente ko no. So, subong sir, kamusta anong status mo sa driver? Ang driver, okay to. So, ang ulo ang igo. Ang tuwa, ikatuon ta, ipalokpon ta pa to sa Corazon Subong. So, initial action na Rex sa kabahin sa nga payag diri ni PO ko na ni Police Corporal. Ang driver to sang kwan, sang PUJ? Oo. Ang driver sang PUJ, amo si Benaventura Lisada. Oo. Now, kin-check naton action Rex kay suno sa iya, kay ara kuno sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Ining duha pagi nga upod abi ni Lisada ang driver sang PUJ, ibyan ining tatlo action Rex negative, no? Negative sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. That is why sunod sa aminado man siya nga kulang pagid siya sa mga information kag subong man ang nagkalabiktima sa sining aksidente. Ti ang status ang duwane? Ang sili ko kagina sir, kagina action na Rex sa iya sir, pagbalik ta to wala dito sa Corazon Locsin Montelibano ining duha. Ang driver sang truck kag ang driver mini action canter? Ang driver sang truck action na Rex, sorry, ang driver sang truck si Naban. Oo. Ara karon priso sa custodial facility sang police station number 7. Oo. Nagpakig-agot kita kagina kay Raymar action na Rex. Ti ang kwan niya, ang driver sang dump truck ni? Ang driver sang dump truck action na Rex ara man kagina sa police station kay ginaimbestigaran man kagi sila kagina sa kapulisan. Ang ginapangita lang direng driver sang PUJ kag iban nga pasero. Yes, action na Rex amo na lang ang ginapangita. Kagina action Rex suno diri kay Raymar Naban kay nagpakig-angot man kita sa iya sinya nadulaan sang prino ang iya sininga truck rason nga nagbunggo ini sa salakyan di Dindampi to aw? Sa may Murcia Road action Rex puro katilingban. Dinandampi na? Pagkadto bala sa Tanduay unhan kunti Before sang Tanduay? Yes sir, sa may Lolita Heights bala action Rex. Ti rektada ginadangdalan? Yes, rektada ginandalan da action Rex. That is why amo to natabo ang ining insidente. Portion lang action Rex pabatita nga pahayag diri ni Raymar Naban na kulbaan pagid siya kay first time niya natabo ang ining insidente. Si Raymar Naban. Wala na ko kita sa pagtindog sa buli. So nakibot ka na lang? Nakibot lang kuya. Pero nabatyagan mo man nga may igulang nga. Why ko kita sa tigulang, why ko mamamatsagan. Oh, so it seems nga may nagindus-dus pagid jeep pa babaw. Di kayong preno, lost break ako ganit. Action na Rex, preno na lost brake be. That is why aminado siya nga nadus-dus pa ang ining salakyan di pasahe pagkadto sa nakapundo man nga dump truck. Na kuan lang guro, natuon lang sa kahadlok siguro. Oo, natuon. Ti na lost brake gid man? Na lost brake gid man suno sa iya. Pero suno iya sa iya. Suno sa iya, pero magdepende ni Action Rex sa investigasyon sa kapulisan sa police station number 7, especially ni Police Corporal Joel Casaig. So base makakuha man kita sa pinaka-latest update pagid as to sa mga nagkalabiktima, mga pasyente nga gindangat sa ospital. Balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 12:47 ang aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga ka-aksyon tadra may TC para sa immunity booster ninyo, magbasko gini kag alkaline base ini nga vitamin C, may TC ang alan sini. Mayo ni para sa mga taong ginaubo, ginatrangkaso, ginakataro, may TC ang katapat sina, no? Tilawan ta para kita magpamatuod sini, no? Santon Plus Herbal Capsule nami maniho. Parisan mo sang may TC, Santon Plus Herbal Capsule. Amo ning nagapang tunaw sa mga bukol-bukol da sa kalawasan ta. Ang cyst, hubag, tumor, goiter, kagiban pa, tunawon sang Santon Plus Herbal Capsule. Tilawi bala.
May tisi kag Santon Plus Herbal Capsule amoning pares nga makahat kundi gani magpa-deliver o kung mag-order lang sa Facebook page sang Kalusugan yan. Sa mga kaaksyon tadera Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ayos, maanlod tanay mga kaaksyon, may lang pag-monitor kay Mary Jane Saludares, kag kay Edwin Pinida. Kay Roldan Draho, ga-monitor man kag happy family lang sa Hefty. Happy listening lang sa pamilya Hefty. Sa Panukoy, kay Cyril, kay Ronald, kay Roslyn, Serena, and Romeo kag Cresboy, labi na sa amon pinalangga nga ginikanan silang tatay Rafael kag nanay Sosita, love you tay, love you nay. Thanks gidalin sa kay Linsa City of Iloilo. Okay. Kay June Kiatson, may lang pag-monitor June Kiatson. Tamyaw lang mga upod yang mga kafgo. Si Kaa Ninyo, Kaa Maglinte, Kaa Biara, kag Kaa Dakila. May lang pag-monitor sa inyo, John Kiatson. Ayos, may lang pag-monitor kay Nunoy Tahunes Manderano. Sa Proxery sa Barangay Uringao, Kabangkalan. Kag sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Uringao, alin sa kay Nunoy Tahunes. Kay Rotter Kirk Lorenzo Olmido. May lang happy birthday lang uno kay Joffrey Pacquiao sang Escalante City. Loud and clear ka di sa Escalante Action Rex. Ayos, thank you so much, Rotter. And kay Dino Alik, may lang pag-monitor kay Nonoy Tahunes. Kay Ronnie Valencia Jega, may lang pag-monitor dira sa Manapla. Alin sa kay Ronnie Valencia Jega. Kay Amado Ladua Jr., may lang pag-monitor Amado Ladua Jr., kay Nining Abiliar Ong, kay Toto Aldrin Limaco, dara sa Ninas Rose. Kamustang inasalda, Toto Aldrin Limaco. Kay Imelda Hamilo Babuanga, Kap, may lang pag-monitor sa Barangay 2. Imelda Hamilo Babuanga, Bangwanga. Celestina Gabales, sa Ramanga Monitor, si Christian Roa sa Victorias. J.R. Rihon, kay paring Piding Binji Felisario. Mayong pagpamati lang sa Felisario family dala sa Banwasang Manapla. Kamusta na paring Piding? Duty karunay. Kay Lunila Tarosan, may lang pag-monitor Joan Mil. Watching live from Victorina Heights. Niyagata si Rexa, TL Kababoy ang Sudan. Amo nang namits na. Kaya wala na high blood kay TL mo. Joan Mil. Kay RJ Nabalitan. RJ Nabalitan. May lang pag-monitor sa Dasmariñas, Cavite. Alam lang das pamilya kasag kag Nabalitan sa Sitio Paho, Barangay Kabagnaan, La Castellana. Ayos, dagang salamat. And sa kay Maria Herna Miagano, may lang pag-monitor. Maria Herna Miagano. And Lady Jonah Bahilidad, may lang pag-monitor. Kay sa Riyadh, Saudi Arabia siya, kay nanaya nilita, kag tatay Pito, alit, kag sabanan niya nga si Jerry Alit sang Barangay Bantayan, Kabangkalan.
Gerlimi atong Salazar may lang pag-monitor tamiyaw ilang banaya si Gilbert Salazar sa Hacienda San Agustin Barangay Bagroy Binalbaga kay kagawad Imbongjo Campo sang maaw may lang pag-monitor Gian Resisio kay Jigo Val Flores may lang pag-monitor man sa pamilya si Mami Joanna Inday Godswill and my good friend Sir Freds Sir Jigo Val Flores ang panamyaw. Jomong Cal Torilla, present man. And kay Ernesto Paul Parinio. Mayong hapon, Action Rex, ipakson ko lang taning PLDT. Kay halin pa, nagligad si Mana. Wala kami internet. Ambot kay ato ang asawa ko sa PLDT office. Tidamo ko no itong reklamo kay Iban since December pa. Ano ni man? Halos diri sa LCC Gardenville, wala kami internet. Sige lang tabayad, kag tawag, wala man aksyon. Hasta subong, PLDT, ano di man, receive lang bayad, wala serbisyo. Salamat, Action Rex, mayong hapon, Kap Paul Parne. Ayos, dagang salamat, Kap. Sige lang, maaksyonan gina nila, guro ka pa. Andrew Juanites, present man, may lang ang pag-monitor. Valencia Kineta. Kay Eric Herrera, taga Moises Padilla, may lang ang pag-monitor, Eric Herrera. Kay Fringiden Villanueva, may lang pag-monitor. And kay Heaven Inday Blasa via Jonathan. Okay. First month sa kay Baby Nathan Braille. Ayos, dagang salamat. Sige, karon naman ang iban. Paring Mark kag Ems Magbanwa, paring Tip-Tip kag MM Lerasanda, may lang pag-monitor. Paring Renz kag Leia Campus, paring Elmar Trafangco kag kay Commander-in-Chief ni Adra sa Mansilingan ho, kay paring Philip kag Tintin Rizaldo dra sa Barangay Alihis. Paring Rinli Marte dra sa Banwasang Valladolid. Good PM lang. May lang pag-monitor. Kay Rofi Libran dra sa Kabangkalan. May lang pag-monitor. Kabangkalan, bago lang tapos ang sinulog. Sige. Ayo, sige. Daghang salamat gid sa inyo sinigang pag-monitor. Standby, Anaya. Karon dugay-dugay naman ho, mahinang kalaban. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag
ka sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sining bahin kuaon tanang balita gikan sa Bacolod City Police Office. Naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa. Perma na lang sang City Director ang kulang agud nga ilisa ng 29 ka mga kapulisan sa Police Station 3. Duha ka Police Station o kung duha ka mga miyembro sang Police Station 9 ginpasakaan man karon nga adlaw sang admin keso. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Cantong. Thank you, good Colonel. Ayun, di purma. Doon nabuhi si Colonel. Sino ganing City Director today? Police Colonel Henry Venias. Okay. Kamusta siya? Well, so far, so good, Aksyon Rex. Ayun, di purma. Hindi mo. Ginahulat sa lang perma, yan lang itong kulang, oh. Oh, yes, Aksyon Rex. Actually, perma naman lang ang kulang kag manaog dayon ang memo. Ang sining 20... Ubus gid sila tanan? Well, I will try to check on that, no? Ayun, di purma. Ang ibanda kung nag-performan lang, ipangbili na da Colonel. Yes, Aksyon Rex. Actually, mo nang ginalanta mga ni Lieutenant Colonel RLP PIO. Katigol Cristojuar man ni Colonel Vinyas. Wala ko ni ubus siya. Balik sa puno, kag zero kit ang station number 3, Aksyon Rex. Kung sa bagay, damo man pulis da sa BCPO nga gahulat man lang itunghol da sa Station 3 mo. Ano ganing Station 3 ni? Banago, Mandalagan, kag area sa Barangay Bata. Barangay Bata, tatlo ba dalagko? Tanan nga mga barangay, Aksyon Rex, no? Gani kagkalapad sang areas of jurisdiction eh. Oh yes, Aksyon Rex. Ito man nga medyo may gamay manggurong paglantaw si Colonel Piñas. Kumpirmahan niya niyang 29 ubos kakas islan sang mga taga-MPG kag taga-LPG? Hindi MPG. LPG ya para na mag Ayun, di purma. Nga hindi kita na uling kag kakahoy. Taga Mobile Force Company gali. Hindi, taga Mobile Patrol Group. Patrol Group. Yes, Aksyon Rex. MPG Mobile Patrol Group. Ay man na yung Bacolod City Mobile Alain Force man Company. Sila? Oh yes, Aksyon Rex. Sino ning gander sa Mobile Patrol Group ni? Ang sa MPG. I think si Colonel Eric Magbanwa. No, Ayun, di Rex. purma. I forgot the MPG Group Director, no? Tapos ano to? Si Tapang, Aksyon Rex. Gali. Police
Lieutenant Tapang, Ronjil Tapang, ang dating Station 4 Commander, siya subong ang MPD Chief, no? Mobile Patrol Corps sa BCPO. Sa panagaling nga medyo ginastudyo ay guro anay ni Colonel Binyas. Kaya kung kakaso yung Axorex, di YGD, zero git ang Station number 3. Gani man. Pag may kung ibutang mo nga taga Mobile Patrol Group, kabalo man sang mga pasikot-sikot, kagamin ang trabaho, blagay kiti, damo da Axorex sa may apektuhan mo. Tiyang worry man ni Colonel Binyas, kung ibuso niya tanan, kasi kung ma-paralyze ang Station number 3 sa mga compliances nga magsumiter dito sa Police Regional Office 6. So, siguro ang pangangkop din ni Colonel Pico, so kung wala pa din subong tuplog ng madarmahan ni Colonel Benyas, ang ining memo, because ang kaginatunan niya pagiguro kung sino ang dapat kakasonta, kung sino ang dapat ipabilin nila sa Police Station number 3 Axorex. Ang sigurado nga si Police Major Roel Kulanag, ang isiling Deputy Police Chief na si Police Lieutenant Berhel de la Peña on floating status action Rex kantong dira sa BCPO headquarters. Kagang ini si Police Veteran Colonel Lepi Pangge nga mo ang Deputy City Director for Administration, siya ang concurrent OIC Chief of Police sa Station number 3. Ari si Pico sa interview sa Aksyon Radyo. Ang matabo subong floating status na si Major Kulanag at the same time ang deputy ni si Lieutenant Baldipinya. Ang memo ang aton nga initial dira actually nga tanan i-relieve, pero ina nga memorandum ara pa sa office ni CD, wala pa ina nakapapanaog, wala kita naghambal nga hindi na approve, wala man kita makahambal nga ina na aprobahan sang aton nga city director. But as of now nga may initial plano nga i-relieve dira, I just know kung ano ang matabo na, pro may posibilidad nga sila tanan ma-relieve. But again, samtang wala pa yasang final ginya nga directive maton nga city director, it is not yet official nga ma-relieve sila. Gina-consider na sa aton nga city director nga ina mga personnel naton, may mga key position dira, mga key personnel, so madam sa mga compliance weekly, daily, monthly, quarterly, kag basi mabulayan ang aton nga station kung ubuson ina instantly nga i-relieve basi ma-explain ang aton nga city director nga hindi ma-comply ang mga direktiba halin sa region kay because pa-relieve sila tanan. I just don't know kung ano ang mangin direktiba sa aton nga city director kung bala total or may mabilin dira, especially those key personnel nato niya sa Station 3. It is up for our city director to decide. But again, may ma-relieve gidya. Amo nang sigurado ko na aside from Major Kulanag and Lieutenant Baldipinya. Actually, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. On the other hand, kaya na sang aga napta nato sa opisina sang IDMU, si Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sa Station number 9, karon nga aga napta siya nag-file sa sang kaso administratibo patok sa duha na niya ka mga kapulisan. Amo ni si Police Staff Sergeant Jose Miguel Rogasio nga jailer kag si Police Staff Sergeant Patrick Daniel Oro serving desk officer. Amo ni sila bali ang duha nga natabuan nagpalagyo ang priso sadtong Enero 17 sang aga nga wala ginila makit-an action Rex. Suno sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang kaso kag ginfalya karon nga aga sa IDMU office, amo ang kaso grave misconduct, kaso administratibo. Una na niya gipasakahan to ya sang Sabado sang aga sang kasong kriminal si Rogasio sa kasong evasion through negligence action Rex. So karon sa hapon ang ato sa interview sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana, papatian sa programa ni Aksyon Marlon Hinovea. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, aksyon na rin po report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 13 nga oras. Daghang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, kantuan tanay si Aksyon Marlon Hinovea sa Kapitolyo, si Sekretary Anyo kag si Matoho, pangunahan ng serbisyo karaban sa Banwa sa Isabela, buwas nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovea. Aksyon Mar. Aksyon Rex, isa karako nga aktibidad ang masaksihan na buwas nga adlaw sa Banwasang Isabela, Negros Occidental.
tangod panulong sanday Interior Secretary Eduardo Anyo kag Environment Secretary Roy Simato para sa pagpatigayon sang serbisyo caravan na ini nga caravan ang napatigayon naman sa madamo nga mga probinsya, partikular sa tupad sang Negros Occidental nga Negros Oriental nagligad nga bulan sang Nobyembre. Ang mga matagas na opisyal sang ato sa probinsya magatambong man sa pagpanguna ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Alas 8 buwan sa aga mag-umpisa ang ining aktibidad paagi sa Department of Interior and Local Government. May registration kag pagasundan sang paggalansar sang natuwag nga Retold Community Support Program. Naghatag mo sa isa ring mensahe si Mayor Irene Montilla kag ara man ang presensya ni DILG Region 6 Arnel Iglesia. Si Governor Lacson maghahatag sang message of support pati na si 5th District Congresswoman Maria Lourdes Arroyo. Si Mato naman amon isa ang Cabinet Officer for Regional Development and Security sa Western Visayas. Kumando man nga diri sa Negros Occidental, naging tukod man nga Negros Occidental Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Nga sa DNT, isa dara sang may dakong papel, amon si Environment Secretary Roy Simato. Si Eduardo Anyo naman, keynote speaker siya, magasaysay man siya sa nga programa kag ang mga kayuhan nga nadala sa serbisyo caravan sa madamo nga kaprobinsyahanan. Si Atty. Ferdinand Panes, ang Provincial Director sa DILG, amo naman ang sabahin sa Pledge of Commitment sa mga stakeholders. So, buwas kadlaw, hasta ini sa hapon ng aktibidad sa Banwasang Isabela. Report gikan sa Kapitolyo Provincial, ang Ka-Action Action na Marlon Ferrevoya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa 17 ng aton oras. Santon Plus Herbal Coffee Mix, sanay ma-coffee kita, no? Coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Mayon kini magka-relax sa paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, kag hindi acidic kita mga kaksyon, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix, kag Santon Plus Herbal Soap, ining habon ngini, Santon Plus Herbal Soap, pampaputi, pampakinis sang aton sining nga kutis. Pangkakaspong good ni, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho-baho sa ilok na. Kakasungid sang Santon Plus Herbal Soap ini. Tilawib lang para ikaw ang magpamatuod sini. Santon Plus Herbal Coffee Mix, kag Santon Plus Herbal Soap, para gid sa inyo, mga kaaksyon sa kanginan, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online, kag pwede man mapadeliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or mag-order lang pagi sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, launa 18 ng aton oras, nga gahon ta na yung balita ni Aksyon Roger Gotib, kag Aksyon Percival Villamor, kadtuan taneng Cadiz. Nag-standby si Aksyon Roger Gotib, inimay kang tanan sa 25 anyos na dakpan sa bypass operation kahapon, ginpasakaan na sang kaso karon nga adlaw, sunog nagluntado sa kagabi sa sulod sa isa ka bangko. May update kita. Yari ang balita upod kay Aksyon Roger Gotib, Jer. Isang kaso ang 25 anyos matapos ngayon siya nga persona ang gindakop sa makatapos sa kapulisan mga alas 11:30 takla sang aga kung udto kahapon mismo. Enero 19 sa bayan sa Purukawa, Barangay Zone 6 sa bypass operation naging patigayon sang kapulisan.
Ini sa pagpamuno mismo sa head sa Station Drug Enforcement Unit, Police Executive kon Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna. Natikan nga makuhaan ang suspect na ginakilala kay Rolando Lianto Jr., 25 anyos, sa residente man sa mga lugar sa tatlo tanan ka sa Seisang Cebu, kalakip na dire ang buy-bus item kag sumuman 500 piso bill. Sunod sa report, yara lamang sa street level target, ini nga persona kag bago pa lang na monitor sa pulis nga nagamaligya sa droga. Ini siya karon ang detinado sa bayan sang Cadiz City PNP na ginapreparar ang kaso nga pag-file sinisya pasaka sa piskal sa subunggid nga adlaw sa paggalubag sa Republic Act 9165. Ang dugang naton nga balita sa kasunog ang natabo kagabi mga alas 11:30 ang takna sa bayan sang corner sa Dalan Gustilo kag Dalan Avilarde sa isa ka bangko. Ang bangko diri nga amo ang Rizal Commercial Banking Corporation kon RCBC ang inalaman nga sunog sa sulod mismo nag-umpisa sa amo nga bangko. Ginbuka ang kristal nga dingding sa amo nga bangko agud makasulod ang katapos sa Bureau of Fire Protection agud mapatay ang kalayo. Yara naman sa 50,000 ka pesos kidlawang ang damage tungod kay nagapan man gayon tungod malapit lang ini nga distansya sa fire station ang ini nga bangko. Sunod sa Arson Officer kung Arson Investigator na si Fire Officer 1 Gerald Bugtong sa interview sa Action Radio. Ang nalayo mga 11:20 sir. Aha. Okay. Bali sir ang distance sir sang sama ni stasyon sir. Bali sir ano sir mo lapit man lang sir mga ibutan tabi 100 meters sir mo. Amura ka lapit man lang kasi ara lang daw to bangay lang ato pang lang yung RCBC mo. So, ading isa nag-origin ang kalayo, Sir Bugtong? Bali, sir, sa right side, sir, sa building, sir. Bali, dito mismo sa part bala sang ilang teller 1, sir. Dito ginagsugod. Sa sulod, galit, sir? O, sa sulod, gid. Aha. So, may aral mga sila gwardiya, sir, sa sulod? O, may aral sila gwardiya, sir. Galing, sir, wala sila, sir, yabe. So, ang amon ginimo to, ginbuka namon balang ilang apron bala. Ang glass gito nang bukato namon nakasulod kami sa sulod. Ang payag ni Fire Officer 1 Gerald Bugtong ang Arson Officer kay sunod sa iya sa lasiling na 50,000 ka pesos lamang ang damage kay naagapan man gilayon na gini damage sa properties lamang. Report ika sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Dali sa aksyon Robert Gutim nagka-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Ulay hununta na yung balita ni Aksyon Percival Villamor. Duha ka biktima gindangat sa ospital. Matapos kaging pangbuno ini sa Banwa sang La Castellana. We have Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Rex, ang La Castellana Police Station nakabaton sa cellphone call halin sa kay SB Donato Dumagit. Kag nagpaibalo nga may isa ka stabbing accident sa sitio Udyong, Barangay Kamandag, La Castellana, Negros Occidental. Kag dito nagpadulong man ang aton alert team kag nagproceed sa sitio Udyong kag sa pagpamuno man ni Police Captain Ramel Bustamante OIC sang La Castellana PNP. Ang suspect diri sa pagpamuno ginkilala sa kay Prince Mateo Hakaba Ikanha, 21 anyos, soltero, pumuluyo sang sitio Udyong, Barangay Kamandag, La Castellana. Ang mga biktima diri ginkilala sa kay Renbert Yangguas kag si Jason Rose Isiso. Sa pag-investigasyon sang aton na La Castellana Police, mga alas 11 sang gabi tungod ini Action Rex sa fiesta ini highlight gid. Ini si Francis Mateo hubog ini si Action Rex kag nagamaoy kag nagalambat sang kawayan sa dalan. Kag dito man timing nag-agi ini ang isa ka biktima nga si Jason Rose Action Rex. Dito ginkumprontal sang suspect ang nagasakay sa motor kag wala na sang damo nga gamok kag ginhandos ini ang mga biktima kag may igo ini sa
idalom sang ilok ini si Rose kag si Jason Rose kag si Rimbert kag indali-dali man dala sa Ilumba Clinic. Action rate sa good madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Dito man gin-apprehend kag gindakop sang aton tanod dira sa sitio Udyong kag gin-safekeeping pag-abot sang aton kapulisan. Dito na-recover ang isa ka kutsilyo nga gingamit sa pagbuno sa duha ka suspek. Gilayon man gindala sa PNP ini ang suspetsado agud tong priso aksyon na Rex agud po panabat niya ini ang ginhimo nga pagpamuno sa duha ka biktima nga si Rimbert kag si Jason. Sa karon ini si Friends Mateo ara nagapawayway karon sa lock-up cell sang La Castellana Police Station para sa iya proper nga disposisyon. Para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, naga-report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa Central Negros. Santon Plaza Baloel, mga kaaksyon para sa mga atlets na draho, sakit ang kalawasan, tang tuhod, ang balikawang, tang pusog-pusugan, kag likod, tabaw ka namit massage, no? Pag massage ninyo, gamay lang ang hilot, banyosan sang Santon Plaza Baloel. Dula ng kasakitan sa lawas ta, kung nag-jogging kita kada hapon, kag paghapon, maro basketball kita, ginagmay, pagkaro kasisid mo daw, pala nakit kalawasan ta, banyo santa, sang Santon Plaza Baloel. Mabakali na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarangman mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kung di gani mag-order lang o kung padala lang mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon.
istasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 32 ang aton oras ari nang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule nagabulig inilimpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine kag iban pa. Magkabulig ini sa constipation, gintingob nga puwersa, sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo sini, no? Isa ka quality product sang Doc Hico Alternative and Wellness and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration, kag mabakal sa pinakamalapit nga butika sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man dira sa Sincere Drug Store. Pwede man ka tawag o kung mag-text kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule.
Alang-alang na ta sa tiyempo, sining nga bahin mapag-goodbye na kita. Kita-kits kita buwasa diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Salamat sigid sa inyo sining nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa diri ginamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon